Sa number 10, Pinakamatahum nga McDonald's sa Pilipinas ang ipatukod sa the Upper East sa Bacolod. Magadila ini sang duga nga trabaho kag tourist destination sa Bacolod. May report si Romeo Subaldo. Kung maglabay ka sa the Upper East Avenue, agaw atensyon ining nakasulat nga the most beautiful is coming here soon nga mga tinaga. Diri igatukod sa Mega World ang isa naman ka McDonald's nga branch. Magatindog ini sa 2,200 square meters nga parte sang 34 hectare nga township sang property giant. Sunod sa kay Harold Jeronimo, ang Senior Assistant Vice President kag Head sa Public Relations and Media Affairs sa Mega World, isa naman ini ka destination branch sa Macdo. But siringon, hindi na pagkaon ang katuan sang tawo diri kundi mangin isa man ini ka tourist destination. These are McDonald's stores that are not just there to let you eat, but it is also a store that allows you to enjoy the sights, the surroundings, the ambience, and all the facilities and amenities of a McDonald's. Ina may pinakamalapad nga alfresco dining sa Visayas. Dili man pa ipahamtang ang historic kag century-old nga bagon sang Bacolod Morsha Milling Company. May garden, may tulip-shaped lighted flowers. May collab room ang ini nga branch sa McDonald's ukon ang kasubong sang conference room nga may mga pasilidad para sa meeting. Pinakauna nga branch sa Visayas kag Mindanao nga may amo sini nga facility. Biker-friendly man ini, pwede man maka-bike and dine, kag may bike repair station. Makita man diri ang next-gen facility o kung self-ordering kiosk kung saan pwede na ang cashless nga transaction. May separado man ini nga McCafe nga may wireless charging facilities, kag may side-by-side o kung double lane nga drive-thru. Magadala man ini isang duga nga trabaho sa Bacolod. Sunod si kay Eugene Reducindo, Managing Director sa Choice Gourmet Banquet Incorporated, ang kumpanya nga nagapadalagan sa mga McDonald franchise ng Mega World. Subong pa lang, nagasugod na sila sa pag-hire sa mga crew kag managers. We are looking at 70 to 80 crew member and 8 to 10 managers for that particular. Around 100 employees for the store. Right now, how many employees do you employ here? We have no. How many here? We have 97 in this store. So, 97 crew, 10 managers. So most likely, this is one floor. We will hire more in that store. Sa mga luyag mag-apply, mahimo makig-angot lang sa Forbes Hill nga branch ang McDo. Isa sa mga highlights sang sini nga branch sa McDonald's, ang higante nga maskara nga himuon sang kilala nga mask maker nga si Jojo Vito. Kag ang ini nga branch ginapaabot nga magabukas sa Maskara Festival.